Dumi nagasunod sa akon. Badali-dali ako. Gulping na nagapanalindog ang balahibo ko. Ang flashlight ko. Kuhaon ko. Are. Nabitbit ko ng flashlight ko. Okay. Pasigahon ko. Ako niniituon sa akong likod. Are. Hindi! Ikaw gali ang nagkapanag-iyas na! Ikaw gali nagkapamatay din sa ato na ba? Hindi! Basta na. Sa diin mo bala ginhamoy ang wasay. May nakadawat na bala. Engko, may nakasalo na. Isa kalamharon nga tinuga. Nagapuyo sa pihak nga bahin sining baryo udlam. Maayo. Amo na ini ang tiyon nga makapanibalos kita. Matapos nga ginsunog nila ang aton puloy-anan. Oras na ingko. Nga kita naman. Basta na. Alas 12 na sa KAGAB-IHON. Kuhada ang tuhay-tuhay. Kaginputos ko sa itong kapanapton. Sige, ingko. Kuhaon ko. Sindihan ko na ining tatlo kakandila nga perdon. Ingko, ari na. Bit-bit ko na ang tuhay-tuhay sang aton amay. Sugdan na bala naton ang aton mga buluhaton? Oo, Bastian. Magluhod kita. Maluhod kita. Tandaan mo, Bastian. Oo. Unahon gid sa pagpatpat sa pito kasulit ang orasyon. Agod mahatagan sang dugang gagahom ang pula gawasay. Oo, Engko. Ako na ang makahibalo magpalakat sining kalag sang tuhay-tuhay. Padulong sa nakaangkon sang pula nga wasay. Bantay ang istorya sa ang sumpa sa wasay nga pula. Diri lang sa RMSFM Drama Production, mga nagkalain-lain nga sugilanon sa kabuhi, nga dinhi nyo lamang mabatian sa inyong paboritong istasyon. 100.5 CPSU Radyo Muscovado Sweet FM. Upod sa inyong mga alagad, Flor Lingamen, Kagrumel Alonzagay.